Barter da. Ginabarter ko ang ako nga bag-o nga tanong. Pero daw kulolbaan. At syempre, base taksan sang DTI. Amuin na subong ang kulolbaan. Pero antes kita magpakulba. Igbaras, maayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyong paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa ako nga mga videos. Halong gid kamo dira. No, gay kabalaka. Kasi syempre, Pinas, laban man na fake news, bas hindi naman na matuod. Inang DTI ko no matax na naman sa mga manog barter. Pues, celebrar, magkalipay, kasi syempre kamo ang bag-o nga bayani. Lantawang nagkalatabo sa mga OFW. Gintawag sila nga bagong bayani. Te, ginpabudlayan sang PhilHealth. Subong, mga manog barter, kamo naman ang bagong bayani. Ipasa ang corona mga OFW sa mga manog barter kay sila ang bagong bayani. Gani, pakabudlayan man kamo sang DTI. Nasadyahan gid ako basta permi ang aton nga pag-istoryahan parte sa mga tax na namian gid ako sina. Kaya hindi ko lang gid maintindihan tanan nga nagapanghimakas. Tanan nga nagabaka-baka sang obra, pangita sang kinawala. Amo ginapunterya sang kun mga ano-ano nga opisina sang gobyerno. Tapos pagkakuha sang tax, anong himuon? Isuportar na naman sa pamilya nga wala na sang ginhimo, kunding tatay magpadako sang itlog. Ang nanay wala na sang ginobra kundi mamata nga mamata. Wow. Kag kun sila magkalagotom, syempre basolo ng gobyerno. Amo lang na. Wala na sang iban. Pero namian gid kuya kay nga permi gid pakabudlayan ang nagahimakas baka pangita sang obra. Kiti syempre iboleg sa mga nagakinahanglan. Ting nagabaka-baka, hawlas nagakinahanglan. Nga permegid sila pakabudlayan. Nga amo ginang perming inyo nga ginaponterya. Amo nang ako nga daw hindi maintindihan. Explikar. Explikari ako. Istoryahan ta. Kay basi parang maintindihan ko. Kay kon hindi. Amo na siyang mga tinion nga gusto ko mangin octopus. Octopus dahil tsakto. Gusto ko mangin octopus sa amo sini nga mga chimpo. Kabalo ka mo kon nga no. Kay para makatampa ko sang 8 katawo. Na isa lang kapag tampa. Nan, high blood na naman octopus.